Ginabantayan sang kadamaan ang Bulang sa Candelaria nga isa sa kahiwatan sa Kapiestahan sa Jaro. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay retired General Butch Supapo, Assistant Manager sang Iloilo Coliseum, madamo na ang nagbisita sa Coliseum humalin nga nagsugod ang Bulang sa Candelaria kahapon Enero 30. Suno kay Supapo, isa ini sa mga Balantayan nga kahiwatan sa tion nga magpiesta ang Jaro. Samtang ginaimbitar man ni Supapo ang mga luyag nga magtanaw sang matahom nga 7-cock derby sa pinakadako nga Coliseum sa pungsod. Sa gihapon, padayon nga ginasakdag sa mga sikat nga bulangero ang Bulang sa Candelaria. Kagini si K5 Nicole Castañeda Teprado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.